Daba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood. Bombo Radyo Bacolod na Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalikad sa takna nga alas 5 sa aga. Welcome kami ng pagpalakad sa Platuntunan Bombo Report sa first edition, pang Domingo edisyon sa Platuntunan, pizza 7 sa bulan sa Agosto. Una Domingo sa ikawalong bulan tuwing 2022. Kamusta na? Good morning, good morning, good morning, good morning. Mayong aga sa ating mga sukay, sa ating mga tagplawati, sa ating mga kabumbo, sa kabuusan ng 61 kimakabarangay sa Sudan sa Bacolod, mga suki na tonoa sa mga banwa kasudan sa kabuusan sa aton siniyang probinsya. Mga nakatutok na karon live sa aton sa FDK YouTube channel, mga taga-Negros sa Bacolod, di mas kabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makita ano ba tayo natin pupalagan siningagas niyo Platuntunan Bombo Report sa first edition. Mga nagahimos natin direktor nga mag-jogging, mag-walking, bisikleta, kang mag-ersisyo subong adlaw sa Domingo, wais ang trabaho sa ato sinipibado kag pampubliko nga mga talatapan. Of course, sa mga aga pa naton nga bulugtaw kramatides deras volunteer-volunteeras sa mga merkado naton, no iti kamusta na bakla kamusta na bintanay sining adlaw sang Domingo. Basta Domingo iti masako-sako ang ato sining merkado. Tamo kita sa mabanwa kang syudad nga naton ti market day bala, bolante. Or mga kotura naton nya aga pa nagpamalakon, no? Mga naghimos para mag outing sa pilaya ka mga destinasyon diri sa probinsya sa Negros Occidental. Mga driver naton nga aga pa man nagabugtaw, apisan wala karon sa trabaho ti banat botos gyapon balik biya balik pasada. Ang aton sining mga driver sini adlaw sang Domingo. Kapon niya tag sa Domingo diri sa Kagahon, Bombo Dennis Rubica. No mabalita nga ito ni Balon, balita nga ito nga magdamon singaga pagpalagan siya Platuntunan sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, masobra na 2,700 ang kaso karon sang dengue sa probinsya sa Negros Occidental. Sa gyapon Negros Occidental nagapahunas may mataas madamo ang kasos dengue sa bilog ng Western Visayas. Samtang pag-import sa kalamay ang ginakuan pa karon ginatinguan pa ako nga kinanon pa nga aproban sa mga katapos ang board sa Sugar Regulatory Administration kay kapin 300 mm toneladas ang galamay nga gi-import siya sa atos ni Pungsod sa piyak siling pagmahal karon sa presyo sa galamay sa mga merkado sa piyak sang paabot nga templado pagkaroon niya bukas na sa milling season. Sa mga balita iyo sa palibot sa Pungsod, Pilipinas, nagalaom karon nga magkapatigayon sa isa ka joint maritime exercise pod sa Estados Unidos nga himuon ito iya sa West Philippine Sea. Samtang presyos ang gasolina kag krudo liwat naman nga maganubo sa maabot siya nga Martes, Agosto 9. Sa balita naton sa luwas ang Pungsod, 12 patay, 32 ang pilason. Sang maksidente ang isa ka bus ginasakyan sa mga pilgrims dito iya sa may Pungsod, Croatia. Unang mga balita nga ito na gaan pagtamo, balita nga ito ni Balon siling kagaan pagpalagay siya Platuntunan Bombo Reports first edition. Oras nga Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalikan sa takna nga alas 5 sa ngaga. Dagdag ko ato report Bombo Grace Lino Baton mga balita kag sitwasyon sa balibot sa Sudan sa Bacolod siling kagahon mga kabanan. By the way, nagapangimbulahan kita sa ato siling mga winner, sa ato siling mga nagdalaog, sa ato siling mga kabaton sang grasya sa unaton nga simana. Una nga sa wadal pagpanagta sa ato siling premio sa inan, suwarte sa palengke promo makahapon no treble na. Halos bilog nga adlaw nga ato siling pagtagtagana isang ato siling premio. Una pa, agapa sa Libertad Public Market sa ato siling palengke kasiyahan draw. Paghapon, dili na makita sa aton studio, sa ato si mga send and entry winners naton. So sa mga nagdalaog sa mga naghulog sila entry, nga wala abigin di bulo di boynas, na way magabutan nyo si entry, di magdula sa paglaom
malawig pa, madamo pang mga sinimana, mayarap kita grandro gulat inyo sa pag-hatag sa inyo iya sa grasya. No? Hulog lang yapon, padayon nga po sa pagulong sa inyo mga interest sa inyo ang suwerte sa Palengke Promo, kasi natin ang premyo, nagahulat siya para sa inyo. Wala pa kamoy ganit kobra sing entry nyo ya, ang premyo nyo, arende, nakatanbay na ang aton cash kag ang pinutos nga regalo para sa aton siniya nga mga mapalaron nga mga interest hapon sa una naton nga palengke kasi Andro, ba terrible, sa may Libertad Public Market, kadamo kita sa mokoturan nga nakabaton sang padyaanom ka mga entry center nato dito mismo sa Libertad Public Market, ang mapalaro malipayon nga ginbitbit ila sini premyo papauli mga kaibigan sa aton to anom ka winner tag sa isa sila nagbato sang padya cash 500 pesos kag may 500 pesos pagid nga gift pack mga kaibigan, no? Grocery nga nabutang sa mabakod, mapuslanon nga balde iya sa Orocan. Of course, yung Orocan isa sa aton nga mga sponsor, isa sa aton nga kinlanon nga proof of purchase sa pagpadala sa inyo sining mga entries mga kaibigan. So sa mga lender na to naghulog silang entry nga wala maswertihan, hindi lang magadula sa paglaom, mahulog gyapon, padayon ka gyapon sa pagdala sa inyo sa mga entry kasi nato ang grasya, no? Ang cash nga nagahulat sa inyo mga kaibigan di sa inang suwerte sa Palengke Promo sa Bombo Radio kag sa FM 6.5 million pesos nga balaw sa pagpamadya aton gipanagtag nationwide sa 24 ka mga lugar sa Bugos sa Pungsod nga may estasyon sa Bombo Radio kag Star FM, no? Maskin pasangkad ta pagini ang aton sining suwerte sa Palengke Promo gitawag naton inan suwerte sa Palengke Promo kay may tatlo kita ka mapamagi para magdaog para makuha nyo gid, no? Ang ato gintiganan nga mga premyo sa una iti kuan lang sa magligan naton nga suwerte sa Palengke Promo sa mga entry lang naton nga mga entry nyo na ginapadala dat tagakuha sa winner subong ya sa inan suwerte sa Palengke Promo, may winner kita sa aton mga send and entries, may winner kita sa merkado kag may winner pa kita sa aton sining online activation, no? So dakon chensya nyo nga makangkon sa nga premyo, pili lang mo daw, pwede mo kamugani ka pasakop dila sa tatlo ka mga kategorya sa aton siniyang pa-promo, kasi naton gusto ginaton madamo kita sa makotura, madamo kita sa makabombo del Sinegro sa Bacolod nga makabaton sining grasya kay balaan sa subong sa subong kape uton sa pangabuhi, kinano ginaton ang grasya, kinano ginaton ang cash, sa tag sa aton kadlaw nga pagpangabuhi. Ready sa aton sa inang suwerte sa Palengke Promo, kasiyahan, may cash ka na, may pinutos ka pa yan nga regalo. Di paano kung makangkon sining grasya? Of course, simple lang hindi, mag-imo sa entry. Paano kung mag-imo sa entry? Magbakal sa mga produkto, nga iya siniputos, iya sunudlan, among gamiton nyo nga proof of purchase. Kaya nga isang silver swan sukang puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam. No? Subong nga Domingo, balanta, family day, di ko nara sa balay ang bugos ng pamilya, si nanay, tatay naman, luto o sing manamit nga pagkaon para tilipunan, kaon sa membro sa pamilya, sa pagluto sa pagkaon, hindi pag idula ang silver swan sukang puti. Especially adobo ka, gapakso kisda ba, o gapanamit sa sabor, sigurado, no? Hindi kayo magpamalibad ang inyong membro sa pamilya nga magkaon. Ang unod dyan igamito niya, ang putos lang sa silver swan sukang puti, ang gamitan nga proof of purchase. So, isa lang ka, silver swan vinegar, stand-up pouch or label, pwede na nga mangin proof of purchase. Of course, hari man diri ang Orocan, naman sa nikublagi na ang pinutos nga regalo, to iya ginatay natin sa mga winner natin sa merkado, kaya di mo sa atin mga send and entry winners, nabutang sa mapuslanon, mabakod, nga baldi sang Orocan. Tagsan nyo po baka sa mga produkto sa Orocan, may sticker nga natapik, or may upog yung may tatak ka Bombo Radio Promo. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Sige mo himuon, kakason mo ng sticker nga nagatapik sa anumang produkto sa Orocan or ang ginatag sa imong coupon sa pagbakal mo sa Orocan, may coupon naman nga upod, gamit na ka Bombo Radio Promo,
amo na gamiton mga proof of purchase. Liwata sa kastikas ng urukan or sa kakupon goods na nga proof of purchase. Of course, sa pagbakal nyo sa Silver Swan, sukang puti, bakal ka mo sa urukan, dito kamo kadto iya sa kompleto na sa Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo. Kompleto na niya pag sinabi sa Pure Gold kompleto na mga kinanon nga dapat nyo baklon. So, sa tagsan nyo pa malaklon sa Pure Gold, tagsan nyo kapag grocery, may ara ka mo sa resibo nga mabaton, ang resibo gamitan nyo nga proof of purchase. Pero importante, dapat sa resibo nabutang dira nga amount ngayong pamalaklon sa Pure Gold, hindi magnubo sa 300 pesos. Importante not less than 300 pesos ang balor sa resibo na pagkit nila. So kung ka pa malaklong kung libo-libo ka pesos, diskartihan nyo para makakuha ka mo sa madamo nga resibo, para damo maninte nga inyo sini nga mahimo. So this makolod, daway tatlo, kita di ka magsanga sa Pure Gold. Sa ibang nga bahay niya sa probinsya, timaraman, may mga Pure Gold man dira, pwede nyo mangyapon magamit ang resibo gikan sa Pure Gold. Subuman, Lifebuoy, yung habon para sa pamilya, habon para pang proteksyon niya sa balatian, kagaw, virus, kay iban pa. Sa mga panahon dati, nakasiguro iya sa ato sininga palibot, sa biyogos nga pamilya, paggamita habon nga Lifebuoy. Lifebuoy, now in the Philippines. Ang paimon sina, ang puto siya, ang empty box, ang bisa naman yung variant size, sang Lifebuoy, pwede mo na magamit nga proof of purchase. Ang Lifebuoy, bakal nyo na sa mga suki nyo nga mag-grocery, department store, or sa mga tulot-tiyangge, inyo sila kapurukan o kabarangayan, available na pwede na bakal ang Lifebuoy. So man, ang Tansan, Taclob, sang San Miguel Pale, Pelsin, subong yang Domingo, chimpo sang pag tipon-tipon, may mga outing ka mo, siyempre bit-bit ang kinahagkaha sa San Miguel Pelsen. Bahala na kung di kinama. Importante bla, kuhaan ang Taclob, supta, gamita nga proof of purchase din sa ito sininan, suwerte sa palengke promo. Isa lang ka Taclob, Tansan, Takop, sang San Miguel Pelsen, 320 ml ng gamay ng botilya, or gikan sa dako nga botelya 1,000 ml o 1 liter sa San Miguel Pale Pilsen, pwede gid nga mangin proof of purchase. So San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Kung upod mo ko ng San Miguel Pale Pilsen, daw ka nami lang, daw kahiyahay lang, daw kasulhay lang sa pagpangabuhi mo, nga man kay kung gamito mo nga proof of purchase, Taclob grasya, gahulat para si mo. Subong man, gamita nga proof of purchase ang coupon sa R40 Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. So, paano kung makangkol sa coupon, gikan sa R40 Pawn Shop and Jewelry, magbakal ka mo sa mga lahas, magprinda ka mo sa mga lahas, kadto ka mo sa mga sangas ng R40 Pawn Shop and Jewelry, pangutag sa 100 pesos, nga balor sa aras ng inyong mabakal, maprinda, sa mga sangas ng R40 Pawn Shop and Jewelry, kamo pagkitagaan sang isa ka coupon. So kung dako nga kantidad ay inyong transaksyon sa R40 Pawn Shop and Jewelry, damo ka mo sa coupon nga mabaton, damo ka mo sa entry nga mahimo, dako ang tsansa nga magadaog sa inan, suwarte sa palengke promo. Of course, ariman sige po ang papabaskaw sa ato siling immune system, ang Seed Panyawan. Basta Seed Marketing, tatak magaling. Simple lang himuon nyo ang kapsula imna, kasi nato niya ting padugang na pang boost ng natin immunity, ang iyang putos amo ang gamita nga proof of purchase. Salang ka blister o kung isa ka empty blister pad or banig sang Seed Panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement or isa ka banig sang Seed Panyawan with garlic plus baraba plus makabuhay food supplement capsule, pwede na nga mangin proof of purchase. So, ang mga proof of purchase, simple lang mo na isulod sa sobre, sagawa sa sobre, butang kompleto nyo detalye nyo nga kompleto ngalan, address, ang contact number, ang week number, ngayon yung intrahan. So, buti ipamataw ta, week 2 na. Kaya tapos ng week 1 na ton. Then, ibutang ang proof of purchase, kag hindi pagalimtan,
ang inyo siniya nga perma. Naibutan natin sa promo title, Inang Suertes Palengke promo, sa Bombo Radio, kag Star FM. Ihulog na sa mga drop boxes malapit sa inyong lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, o sa palibot, sunod sa Bacolod, o diri mismo sa atong studio, anytime, diri bukas kita diri, 24/7, bisan holiday, pwede inyo mahapit, mahulog, malabay, ang inyo siling internet sa aton nga studio. Arin aton siling drop access, sa labi na to sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Of course, siyempre magbantay, magmonitor tagsak Sabado, kag subong yang second week naton, second palengke or market kasi andro naton, i-announce na naton gyapon, anytime kung di na makita sa masunod nga Sabado, sumabot nga Sabado sa aton sining nga kasiyahan sa palengke. Of course, sa aton sining mga SN and interest senders, ang gahulat yang premyo sa inyo, 3 mga daog, sa mga maghahulog sa mga interview sa mga drop access naton, amo nang tawag naton send and entries, may winner kita nga kwaon, 3. Third prize magawaton sa padya 3,000 pesos, plus 100 pesos nga worth ng gift pack. Atong second prize winner 4,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Kaya first prize winner natin magabaton sa padya 5,000 pesos dugangan pagina sa pinutos nga regalo nga nagabalorya sa 1,000 ka pesos. Terrible, no? Sa aton online television kasi winner, may 3 makita ka mga mapalaron nga maginaog, may premium man nga pagkawatonon. Of course, ato sini palengke kasiyahan dro, may anong pagkikita nga may anong pagkikita nga kuha sa ila siling premyo, tagsa isa sa ila magabaton sang 500 pesos cash plus 500 pesos nga worth sang gift pack. Amo niya kadamo sa mga premyo nato yung panagtag, para damo man na makambit sa ato sining grasya diri sa ato sining Inang Suertes Palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. So sa mga wala pa nakapasakop, wala pa nakahulog sa ngente, no pa ginahulat niya, gamay lang nga sakripisyo, gamay lang kabudlay, dako ang grasya ang balik para sa inyo. Sinato na sa Bilog ng Pungsol, Pilipinas, 6.5 million pesos nga worth ng gift pack. Aton na worth ng gift pack, worth sang papremyo. Dala mga pinutos nga regalo, ang cash prices, ang aton nga panagtag sa kabusan sa aton sining promo, dala na sa aton sining nga grand draw. Sa atong grand draw, lagko pag nga mapamadya, aton nga panagtag, of course, sa atong grand draw, magapanagtag kita sang premyo per area. Sinaton mo magsilika per area, sa tagsa kay mga lugar may stasyon sa Bombo Radio Star FM, may aragid kita sang sure nga winner. May 5 kita mga consolation prize winner, kag may 3 kita kay mga grand major prize winner mga kaibanan. So dili kita nayo ilang hulog na kamo padayon na kamo hulog sa inyo sila mga ente, kay inyo nga mga ente nga ihulog alin sa week 1, tub sa week 7, so tonta man nagyapon kay gamiton ta da man tagyapon mo ka sa mga entries sa aton nga mga winner sa aton siling nga grand. So kung gahulog kada tag 10,000 kada entry kada semana, sa 7 ka semana ba damo sa entry mo. So dako mo gid chance mo kapanggo pag dalag ko mga premyo sa aton siniya nga grand draw sa Inang Suertes sa Palengke promo. Sulog na, padala na sa inyo mga entry, kayong grasya nagahulat sa inyo. 26 minutos na nakalikan stock na nga alas 5 sa nga gama kami. This time ko ata na mga balita. Report ni Bobo Grace Lane no baton sa patrol. Ay kamusta nga ito sining palibot ya sang syudad sa Bacolod. Kabugnos bong sa atong tiyempo. Doling kapon sa hapon. Early kagabi. Ang pag-ulan-ulan diri sa pila kabayan sa atong probinsya, nga man naghatag oro sa mabugnaw nato nga panahon, ay sining kagahon, of course, basa-basa pang mga dalaro naton, siniyang kagahon. Nami subong kay daw kataway kagabugnaw sa aton siniyang temperatura. Kamusta on tabi? Sining mga tinion, kamusta ang palibot sa sunod sa Bacolod, ka mga balita na maduro ni Bombo Grace na baton kapon, sa sila ito may nasapuan sa kabangkay, ginbuno, sino ni Mikiba kanong dalagan sa investigasyon,
sa mga kapulisan. Mga balita na, gikan sa patrol, punsa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good morning. Come in. Mamo Dennis, good morning. Happy Sunday sa imo. Kag sa ato sa mga kultura, no? So, ari na kita sa first Sunday of month of August, Mamo Dennis, no? Sa mga this year, 22. So, sumong kaaga, nag-check ka naman kita sa pinakamalagtala, no? Kag-live kita Mamo Dennis sa kada-career season. Kay tungod nga may ara naman sa semana sa pag-roll back about then. So aton kamustahon ang ilang sa mga open natin especially dito sa gasoline station, no? Ito ang aton sining bantay din wala mo Dennis or gasoline boy Abi kung kamusta ilang kita sa supply kag no ang nagapatugtog pala mo Dennis kagamo madamo na ay patrol ba kagami ng pag-tubo at least nubo sa kita naman normal no ang pricing sa mga gato. So babadanin sa gato ta dere kay sir. So aga pa no. Mas may man ang ginapangamusta sa labang mo din kay parang updated man kita bala. No, hindi lang mga drivers kundi ang mga nag-aubraman sa gasoline station. No? Of course, So, pumugresin naton ang mga kwagi naton motorista ginaton kay ti kung may another round of price rollback naman sa Martes, no, sa gasolina daw informasyon diri manubo sang 2 pesos tubtob 2 pesos kag 20 centimos, no? Ang sa crudo daw maganubo naman sang 1.90 tubtob 2.10 tag sa iya ka litro. So dako naman nga bulig, masupot-supot naman iti mo ni mga mag-us-o siya mga 60 subong sa pinakanubo nga presyo sang unleaded mga 69 35 daw maamo na sa iban nga magasolinahan. Di ko maganubo ni sa mga range mo lang 2 ka pesos. At least madugan-dugangan mo lumag-an para sa aton sini nga mga motorista nagapanag-iya sa mga salakyan o biyahe sa mga dipasahero naton nga mga salakyan Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis. Saan nga matamat na malang pagtubo at least pakita sa mga Bombo Dennis nga may ara man no sang tawag pa lang mapag-isawa kahitan gamay kami. Pero tayo mas malabang mo dahil at least, no? Kahit compare mo pala ng ligat sa mga bilunan na saka lang mabatian sa mga drivers na reklamo. So, hindi ko pag-imabal na nako-porsyento sa nila sa nga pag pinalipay kay according sa ina na naligal yung mga semana. Wala pa ko nila mabatsyagan, no? Ang ano niya, tawag pa lang kaginhawaan, no? Kay, syempre, sandang nako-lako ko no Chapo ng presyo. Pero, sa iba naman niya, makita naman nga nagkataslamat, kaya nag-gubo man po pa din. So, nalipoton, tama na si sir, kay nagwa siya po pa din. Basta may magtugong da karon mga kotabe, aton ti another run of price yung balita ni. Good morning, sir. Fernando, ano pala ito? Po? Hindi lang. Joke lang po. Sige, ano dito to, sir? Fernando. Ano? Fernando Into. Into? Okay. Si Fernando Into. Sir, kamusta ka ang pagpantay mo dali subong? Okay naman kay Bagumlo. Ano ko kayo gusto? Sumayo kahit, ano no? Ano nang mga duty? How? Ano Sabi 5 a.m. Okay. So, tingin ka po, litre man lang. ATS ka. So, kamusta na alam mo na napagkasalina? Hintay pa lang. Sa adlaw sang Domingo, dutay. Na-adlaw tayo kung Domingo. Di, magkaya ba sa Domingo? Kasi nakapa-full tank maligad yung mga inadlaw, no? Ligro? Oo. Ari, gasunod ang pag-roll back sa presyo sa gasolina or sa gatong, sir.
kamusta man ang inyo, diri nga supply, kag kita nyo. Sa mga supply, kung binta daw, hindi mo rin sila nga sa kumay. Magsalita ko yan. Okay lang man. Oo. Pero ang kadamuon sa mga nagapatugtog, diri kamusta? Panggamit yung pala nito lang. Oo. So, sa nga ligas, so nga, pagkataas, taas ang presyo sa katong, do kadutay lang sa kapatugtog. Ay, pero lang po lang. Ano ting banay? Tapos, susubong nga nagnubo-nubo na kamusta ng may pinalain sa kadamuon sa nagapatugtog dito inyo. Ay, araw mo, kadamo. Hmm. Kadamo, sa magkabunod. Bumagaysin, Yes. makot may kay serte kon ang mga dipasahin nato nga jeep magtugong dira pinakadako nga tugong nila pila ang mga private naton pila pinakadako nga tugong ang mga naga maniw sa motor damos pila gid mga tugong nila be. Sa anong sabi sa mga jeep ang gabiyahe, di ba lang? Sila mostly pinapatugtog nila sa pinakalitro. $100 pesos. $100 pesos. Wala lang may naglapaw sa $100 pesos. 1,000. Ang ibang niya jeep. Pero dutay lang. Kalabanan niya sa mga aralan sa $300 pesos. Sila nakalitrong $300 pesos ganyan. Gani ba, no? Oo. Mga sukin na. Hindi naman namasokit. Random na lang. Sa mga private yang salakyan abi pila damos How pila about- tugong nila. Yes, how about sa mga private yung sa laksan, sila man ang ila sa mga training patugtong, sila ka ka-retro abi or Bangga pa po, tangot, dito, sa papultang, si palabanan ng mga private. ay, galing sa mga kung natugong sa dalpit yan. Ang ibang nga mo lang, bangga pa po. Subong, kamusta ang inyong supply? Okay pa man, damdam. Sa tanan mo ba, Dennis, nga branch, lasang established na sa Lincoln. Kung siguro ang pinaka madamo, no? Na nagatugtong sa pagkakas. Kaya sa Ramos, nga ba, no? Sa nagamotorya be, Yes, Bugreslen, sa mga nagamotor balaga labay daga tugong sila sa isa ka motorsiklo abi pila gid pinakada maksimum matugong sa nga tag-iya sa motor. Yes, sir, sa, ano naman sabi, sa mga nag-motor, ang ila sa mga ginapasubong ko, dili pila ka litro. Gasolina. Ang natugong mo lang sa kunan, guys. May kapapultang. Sa nagani, ka litro ko at sa mapultang. Depende mo na sa kadakong tangke. Oo. Para manipantag, lang sobra, apat sobra. Mga pamula na, plus, Pero nakalang di kapapultang. Oo. Mga Dennis, pakan lang napapultang sa mga motor ng kalabanan, di yan mga tag, walang litro. Ate, kuan lang yun. Importante lang. Yes. naraman may kapapulta mga traktor. Oo. Laga lang nakadistar 500 plus, may natugong. Pero pinakadamo nga nagatugong rin motor, jeep o con private. Ang price sa dito. Nakaalam. Oo. Nakaalam gali mo Dennis ang mga jeep na patugong siguro kapag isang pass, no, pulo barato, kay siyempre. Kapag kabangon pa lang sila sa pilaman ka mga simana, no, sa kahitan. Kabalo ko ba mo resil mga jeep na to niya matugong sa mabagi na sa ato da nga amigo nga tag 300, 200 no guwa sila kada trip nila bla kada libot kada sapol tugong sila tapos biyahe naman sila makakoleksyon tugong naman kay di man sila ka bira-bira gitugong pultang kay siyempre kamahal mga dancing krudo pamando mo nang style subong sa
mga jeepney driver na ton nga kada libot, kada isa ka trip, no? Tughong Bombo Grislin. Yes, so Dennis, kagamay malaki na po sila sa ilang balay, no? So, ang na siguro, pag sa 200 pesos, 300 pesos, niya lang sa biyahe. Tapos, yung ano ka naman, no? Matrip ka naman, tugong ka naman. Sir, thank you, guys. Sir Fernando Into. Okay. Sige Tes malantas ang trending sang tugungan na subong no sa aton nga mga pribado or pampubliko man nga masalakyan. Yes, mga Dennis. Wala ba na problema, guys? Kay sa production man lang, no? Kasi nga kita kada mo pa man ay sa mga plano magpatugbong sa Domingo kay I'm sure may mga katuan wala ba Dennis nga outing mga layo ng mga lugar diri sa probinsya ito po na tapos sa Martes no okay na ang pag-roll top naman Papa Dennis Go ahead. Ebe pastar may ka daw dula-dula yung mga signal daw ka wavy sa mga signal. yes pinit tumagal Okay. Ara na, daw gwapo na. Sige. Mga balita, tara to bubog na sila nasakpan niya patay sa silay. yes Papa Dennis sabi sa ka 20 anyos na lalaki ang nasakwan sa Silay City Police Station. So kung tayo nagkapadayon man sa gihapon ang investigation sa ating mga kapulisan no, sa pagkasampo sa iya. Kaya ni-ara niya siya po Dennis. No? Biktima ang si Steven Placido. No? Si Steven Placido. Studente niya siya sa Noni 1, Barangay Mamulak. No? Siyudad sa Silay. Kaya siya po Dennis. Nasakwan niya siya na may puno-puno sa ilog. Kagilas-las ang liog. No? Dala sa Antonio Luna Inferior. Barangay Mambulak, Silay City. So, kung sila yung mga barangay siya nag-instan, yung pagkapit ng Kag, ang aton, sining nga mga, kapulisan, ang nagpadulong dito sa area. Kag, ang sila pa lang mo din, na kuha na info muna, isa ka 20 anyos, pagkagaladraman sa barangay Mambulak, may pilas lang so ginapadalaman pa subong kung ano man no ang motibo sa pagpatay sa ina kay formal less katali o popular. Basta kontran sa blamay kay dumot siya kaya binantayan na siya Bombo Grislin. Yes, so then ito susubong ang bantay na sa dalan lang pag gulpi ka lang kunol. No? Unless kung may sala pa sa amo na mga persona, nakadikta sa mga suspect o mga so, paano karon background, no? Ang biktima kung ano ni iya nga obra, agin patay niya siya, posible nga pamadenis sa iya man siya nga ginaobrahan, no? Kung sa ibang pagkis rason, no? Ako na, matagad ang kaakik sang estado. Why pagidya sing may matudlo nga posibilidad nga suspect sining pagpatay sining persona? Wala pagid kombo din so dayon nga ginatumod no sa mga kapulisan ang nabahin sa motibo sa krimen katong sino ang naghimo sini sa iya. Kumadani sa pila pa ka mga reports sa pila man ka mga drug buyback operations ang pinagayon sa ating mga kapulisan especially dira sa Victoria City, no? Sa Barangay 5, kagaduha diri Bombo Dennis ang takop amo na muna sanday George Trecho, no? George Trecho Bombo Dennis nagailasan 42, residente sang Barangay 13, Victoria City, kag si Michael Sombrero, nagailasan 32 anyos, residente naman na siya sang Barangay 6, no? Barangay 6 siya ang mga syudad kag nakuha niya sa ilang duwa ang 136,000 pesos no na balor sang illegal nga droga kag ining droga ni Bombo Dennis no ang nakuha sa ilang ngay ginabanta na may kabugaton 20 grams no 20 gramos kag ang ibang pagid nga mga droga paraphernalia
may ara gid sa mga improvised shooter fan, improvised plastic container, kag may ara man sang 1,000 pesos nga bill, may ara man sang motor siklo. No? So subong ara na sila sa kustudiya sang ato sa mga kapulisan sa Victoria City Police Station para sa proper disposition. Samtang Bombo Dennis, ang syudad sang Limayan ang nakadakop sang isa ka high value individual kag isa pagid ka persona. Bombo Dennis ining high value individual amo si Razel La Rosa. Razel La Rosa ni Dingkong, no? Kag ini siya nag-edad sang 45 anyos, residente sang Purok 3, Barangay Agisan, syudad sang Limayan, kag affiliated ni siya mo din sa Bugalon Drug Group, no? Sa high value individual. Kaupo niya si J.R. Estrecho. J.R. Estrecho, nag-edad sang 26 anyos, isa ka laborer, residente man sang among lugar, kag nakuha sa ilang duwa ang 20,400 pesos ni kabugatong 3 ka mga gramos sang illegal nga droga kag iban pa nga mga drug paraphernalias. Samtang diri naman sa syudad sang Bacolod, wala ka pa ulihi mo Dennis, ang syudad sa Bacolod when it comes sa mga drug bypass operation, no? So sa barangay Mansilingan, arestado mo Dennis ang isa ka 22-year-old nga lalaki sa bitagay nga drug bypass operation sang Bacolod Police Station 7 sa Purok Kapugwason. Kag ini siya po Dennis ang kilala kay Aldrin Harabello. Aldrin Harabello, kag nakuhaan ni siya po Dennis sang 11 ka mga gramos nga may ara sang 74,800 pesos nga valor, no, sa illegal nga droga. Kag mga Dennis ining suspensado ang ara na subong sa pastiya sa Police Station 7, no, para sa iya sa proper disposition. So kadamo sang nagkalatakpan sa pagbaylar sang public 65 upon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ng mga bata pagid Bombo Dennis. Okay? Bombo Dennis, amo na mga reports niya nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace, Pinlubaton, para sa pamansang so ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Pastarag, Bombo! Tapos salamat Bombo Gracelyn Lobaton, mga balita ang tipo ni Bombo Gracelyn do halos ni Dodlaw ang dinakpanay no ang atong kampanya sa kapulisan batok kaya sa illegal nga droga. Bisan ko lugag may lada ko na damo masupot paipunta tigid drug ko anay nga kuani nga dakpanay ng mga drug ko wala big time personality kag drug ko volume sang droga ang mapang konfiskar ng taga damo blang kinilo para etes makuha na mag-jotay ang supply ng droga sa ato sining sosyo na kahit ito halos sa magilaman nga mga lugar sa Pilipinas sa Japon ang proliferation sa illegal nga droga nagpabilin. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, ang 45 minutos sa nakalikan sa na alas 5 sa ngagay, yung patutunan Bombo Report sa First Edition, magapanabalik, makalikan lamang pala importante nga mga pahanumdom. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yan
Ari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ay isa ka Balik din pagpalakan sa Platutunan Bombo Reports first portion. 51 minutos na nakalabay stock na nga las 5 sang aga mga kaibigan. Di kita na yung kaibigan sa pinaka-latest mga data gid po iya sang Department of Health sa bahin sang kaso sang dengue. Diri sa mga Western Visayas sa aton pag hibalo sa data gid po iya sang DOH Western Visayas sa gyapon nagapanguna ang probinsya sa Negros Occidental ang may pinagkadamo ang kaso iya sang dengue sa bilog ya sinaton nga bilog ning Western Visayas kon Region 6 mga kaibigan as of ang ila sini nga data wala ka di medyo sa pag-collate sa data sa Morbidity Week number 29 data from January 1 to July 23 2022 nga gin-release ining data sa DOH Visayas sa July 29 ang pinakuli nga kaso sa dengue iya sa may Western Visayas ito nagapanguna gyapon Negros Occidental nga sining Morbidity Week number 29 may duga nga 221 ka mga kaso. So sa kabusan Subong may 2,747 na ka mga kaso sa dengue dire sa probinsya sa Negros Occidental. Kung compare mo ni same period last year nga may 264 lang ka mga kaso. Same period last year mga kaibigan. So nakit-an dire nga may pagsaka sang 941% sa comparative comparison same period last year nagasunod dire ang Iloilo Province nga may duga nga 159 ka mga kaso o kung may kabugusan na karong 1,432 ka mga kaso sa dengue sa bilog nga probinsya man sang Iloilo. So 462% ang pag-increase man sang kaso sa dengue sa Iloilo same period last year. Katatlo diri ang Antique nga may 151 ka mga dengue cases mga kaibigan. Ang Antique 151 new cases pero kabugusan may 1,919 ka mga total cases man sa bilog nga probinsya sang Antique kon last year same period 225 lang kaso. So inilaga patimaan nga may 753 ka porsyento nga pagsaka man sang kaso sang dengue dito iya sa probinsya sang Iloilo So sa probinsya sa Antique ang Negros Occidental sing naton based sa record may ara na sang fatality pila ni fatality ya sang probinsya ta ang number of patay sa sining dengue na medyo do dugangan kita kung may additional nga mga nagkaramatay sa kaso sa dengue amo na sa ligad pas linggo nga aton nga probinsya ang aton nga mga LGUs aton nga mga health officer kin pang-activate na ng ilang nga mga dengue task force para iya mapunggan ang padayon pagalingkit sa ito hindi mapunggan at importante lang ma-minimize hindi bila mag-gulpiada gid nga surge gulpiada gid nga pagsaka dako abulyom sa kasos dengue diri sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. Kung sa may mga damo ang kaso gyapon sa dengue ari diri sa mga dalagko nga mga syudad sa aton siniya nga probinsya. 55 minutos na ang nakaligan stock na alas 5 sa agas. Tanbay na kamo sa mabalitang atipon sa Bobo Radio Bacolod. Kaugos ka na sa media. Sa aton si live ng siyapon ng Santos Gemisa. Direkta magtagyapon dito sa Our Lady of Candle Parish. Sining unang Domingo sa bulan iya sa Agosto. Inyong alagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall
number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bumbo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay